Akto nga nadakpan ang Provincial Guard ng isa ka inmate sang Aklan Rehabilitation Center nga nagaduso sang illegal nga droga. Ini matapos ginkasang operasyon sa sagwa mismo sang jail facility. Ginkilala ang manadakpan nga Sanday Provincial Guard Clarimel Melgarijo, 28 anyos sang New Busuang Kalibo Aklan, kag inmate nga si Runa Espino, 41 anyos sang Concepcion Iloilo. Nakuha sa posisyon sang duha ang duha ka pakete sang shabu sa balor nga 2,000 pesos. Ginpaniwala sa mga sospek nga may transaksyon sila sa pulis nga nagpatigayon sang operasyon. Patay na sa nakita sang pila ka residente ang nagsampay nga pawikan sa baybayon sa barangay Kulasi, Rua City, Capiz. Gilayon man nga ginkantuan sa Pedro Capiz kag PCG Rua Station. Nagalaba sang halos 3 katapak ang pawikan. Mahimo suno sa otoridad nga ginanod ini sang balod, tubtob nga nakasampay sa hunasan. Gilayon na ginlubong sang Pedro kag Coast Guard ang patay nga pawikan. 3 ang gindala sa ospital matapos nagbungguanay ang duha ka motorsiklo. Natabo aksidente sa barangay Balakbalak, Kulasi, Antique. Suno kay PO2 Romel Brinio, ginausoy ni Romulo Malakad ang dalan upod ang backrider nga si Ayan Palacios ang hinali ginbungguan sila sang nakamotorman nga si SK Chairman Kate Patrick Campos sang Batunan Norte. Nakaagom sang kasamaran sa kalawasan ang 3 kagilayon nga gindala sa Kulasi District Hospital. Naghatag alarma sa publiko ang BCPO Station 2 sa duha ka miyembro sang salisigang nga nag-ooperate sa syudad sang Bacolod. Inipaagi sa pagpaskel sa mga poster sa pila ka lugar nga naghatag abiso sa publiko nga magatag impormasyon sa duha ka mga salisigang sospek kung ila makita. Nakuhaan sang CCTV camera ang duha sang ila ginkawatan ang isa ka establishmento sang Damlaglang. Nataban sa mga sospek ang hindi magnubo sa 2,500 pesos nga balor sang mga alahas.